Hindi na pagtugutan nga mag-file sang leave ang mga police personnel subong nga bulan sang Disyembre. Ilabi na nga nagahilapit ang Pasko kung sa diin madamo sa mga aktibidad ang pagkahiwaton. Sa kaya PRO6 Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan, tugutan lamang sang makadali sang holiday break ang mga kapulisan agod nga mahatagan sa mga aktibidad nga ginahiwat rason nga kinahanglan mayara sa mga pulis nga naka-standby sa bilog nga adlaw sa mga pampubliko nga lugar. Ini agod magapabilin kung mapabilin ang katawhay kalinong kag safety sa mga pumuluyo sa tunga sang holiday rush. Dugang panay Police Brigadier General Ligan, magapabilin ang pagmaintenar sang police visibility, mobility kag madasig nga pagresponde ilabi na sa mga lugar nga madamo sang tawo, pareho sa mga simbahan, terminals, malls kag iban pa nga mga lugar nga may mga aktibidad agod maligawan ang anuman nga mga insidente kag ginamo. We have already distributed our personnel in that regard. And as to the leave, wala na siguro mag-leave. Kasi mag-break na sila tapos mag-leave pa. Kaya ano na nila yun, ilalaan na nila dun sa pagbabakasyon nila. Kasi papasalamat na tayo, binigyan tayo ng ilang days to celebrate with our family.